Bangkay sang isa ka babayi na sapuan nga nagautaw-utaw sa lagoon sa sulod sang compound sa Department of Health Regional Office sa distrito sang Mandurriao. Nakatutok, John Sala. Pasado alas 8 kainas ang aga sang masapuan sang mga empleyado sang Department of Health Region 6 ang bangkay sa isa ka babayi nga nagautaw-utaw sa lagoon sa sulod sang ila compound. Pag-abot sang Mandurriao Police sa lugar, amat-amat nga ginpasakang bangkay para makilala. Pero suno sa mga empleyado kag mga tawo sa palibot, wala nila makilala o kung makita man ang napatay nga babayi. Hindi nakita nyo na siya? Wala ko ano kay hapon kami mo. Wa jud ko kaano ka na. Kay 1 week na medya mo. Wa ko kaano. Suno sa Mandurriao Police, posible nga edad sa 60 tubtob 60 ang babayi. Wala man sang pilas nga nakita ang kapulisan sa lawas sang babayi. Di patakambal sana pero according sa aton lang ang kwanti dra na guro sa mga 5 hours na guro. As of now, why patagid sang kwan pero tigi na pa-verify pa naton kay may lapit nga ward diri sa mismo. Tigi na pa lantaw ta pa sa ospital kung may ara gid man nga himata tunga na ilang why gabalik kagabi. Posible man nga nahulog lang ang biktima sa lagoon bagod pa sa migi nahabuyan sang basura ang lugar. Kay kagapo na ninlo kami mo. So ara naman no. So posible ma'am, abi nga naghaboy siya da? Or So base lang kita kabalo kung base kay tungod sang hangin or ano sa subong. Padayon ng investigasyon sa kapulisan kung bala may foul play ang iyak kamatayon kag kung sino ang ngalan sang babayi. Upod kay Cirilo Renduque, John Sala, One Western Visayas.